Sa number 4, mas manubo nga sakot sa bill sang kuryente, ginalauman nga o gina-target nga mapatuman sining bulan sang Disyembre. Gisiling ni Senator Juan Miguel Zubiri nga priority sa Senado ang pagpatuman sang amendment sa Electric Power Industry Reform Act o EPIRA sa tuyo nga mapabarato ang presyo sa kuryente sa pungsod. Sunod sa Senador, ginalauman niya nga ang katumanan sini sa Disyembre para man may Christmas gift ang mga pumuluyo. Ginaduso sa amendment ang pagdumili sa pag-charge sa mga konsumidor sa systems loss, lakip na ang value-added tax nga ginapatong diri. Sino kay Zubiri, dako ini nga bagay bahin sa discount nga mapatuman sa bilis ang kuryente. Sa State of the Nation Address ni President Ferdinand Marcos Jr. sa Lunes, iyagin sila nga tion nga kakson o kung tion na para kakson ang system loss nga ginapasa sa mga konsumidor. Iya ginaduso ang gilayon nga amendment sa EPIRA kag ang pagdumili sang pag-charge sang system loss kag ang VAT sini sa mga konsumidor. So we will prioritize that. Manggani gahapon nagambal ko na we'll try to make it a Christmas gift for everyone. So hopefully by December we'll be able to pass the legislation and with that to finally be able to remove systems loss charges in our bill and the VAT charges as well. So isa na sa amon mga priorities.